Optional nga magapadala sang position paper na tuhoy sa pagpamatok sa suspension sang Public Transport Modernization Program ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives Corporations Incorporated kanday Senate President Francis Escudero kag sa opisina sang presidente sa Agosto 7. Dugang pa, dapat nga i-exempt ang syudad sa tion nga mag-suspend bangod mayara na inis sang Local Public Transport Route Plan nga ginpatuman sadtong Hunyo tuig 2022. Angot diri, ang mga opisyales sang WVA-TCCI ang padayon nga nagasuporta para sa LPTRP kag pag-uswag sang sistema sang public transport. Nasaad sa igapadala nga dokumento nga nagapangayo sila sang patas kag nagakaigo nga atensyon kag ginahingyo man nga hindi dapat maging duso butong ang desisyon sang gobyerno sa nasambit nga programa. Nahibaluan nga nagpatigayon sang transport break ang mga transport cooperatives nationwide bilang pagpakita sang pagkontra sa pagsuspend sang modernization program. Ini si K5 Kyla Macario para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.